Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Mga local government units sa boundaries ng Negros Occidental kag Oriental ang nagpabasog na sang border control kontra African swine fever. Sa Banwa sing Inubaan, nagdugang sang personnel ang Banwa para mas hugot nga mabantayan ang border kasunod sang ASF case sa Negros Oriental. May napahamtang nga ASF checkpoint sa barangay Sangke, Hinubaan, ang pinakauli nga barangay sang Negros Occidental sa sur. Pagkatapos sini sa Basay, Negros Oriental na. Sa ilang monitoring, sunod kay Sherwin Sapian, Executive Assistant to the Mayor, wala pa man sang may nagtinguwa nga magpasulod sang baboy gikan sa Negros Oriental. Nagapabilin naman nga hilway sa hag cholera ang Hinubaan, kag nagapabilin estable ang presyo sang baboy. Sa Kabangkalan City naman, nagapabilin ang checkpoint sa border sang Kabangkalan kag Mabinay sa Negros Oriental. May footbath nga gin-install. Sunod kay Mayor Benji Miranda, may border control man sila sa tunga sa mga kaiping nga Banwa kag syudad, kasubong sa Himamaylan. Ang mga animal quarantine checkpoints sa mga borders sang Banwa kag syudad, kabahin sa biosecurity measures, labi na nga may hog cholera cases nga na-report sa 11 karon ka mga LGU sa probinsya. Wala sang hog cholera case ang syudad. Presyo sang baboy sa merkado nagapabili naman sa 240 pesos ang kilo. Pero live weight sunod kay Miranda ang nagabarato kag nagadangat pa ini sa 120 pesos ang kilo. Sa Ibi Magalona, plastado naman ang animal quarantine checkpoint. Sunod kay Mayor Marvin Malacon, nagahagan-haga na ang cholera cases kasunod sang pagpanagtag sang bulong para diri. Sa mga apektado nga lugar, padayon ang pagdisinfect sa mga tangkal kasubong sang saga sa Sabago. Sa March 23 nga datos ng Provincial Veterinary Office, nagdangat na sa 5,252 ka mga baboy ang ginreport nagkalamatay. Ang kahalitan nagabalor sang 63,509,850 pesos. May araw na existing, so nadugang na to sa personnel. Ginasituate yun nga all policies are in place and are implemented, no? Kag bilang first line of defense, kumbaga, diri sa probinsya, isa sa mga first line of defense sa probinsya, di sa aton ni ASF ug cholera, ginapastigtuhan niya gid ang border. And in fact, hambal niya nag-augment pagit siya extra personnel, no? Diya sa border naton.